100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbalan. Abyan mayang aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga broadcast o kon programa aton ginapatuhoy sa mga kaabyanan kag suki nga mga nagapamati sining aton programa dira sa Hinubaan, sa San Jose Sipalay, sa Kaliling Kawayan, sa Gilungan Kawayan, Mulubulo Kawayan. Kag bisan pa dira sa Tapi, sa Bantayan B, dira sa Kamingawan, kag sa Daan Banwa, Cabancalan City. Kaway abyan may handom ikaw sa pagdugang sang imo ihibalo sa imong doktrina, ilabi na gid kon bahin sa aton nga kaluwasan. Ginatawag sa theology nga soteriology ang pagtuon kag ang doktrina nanungod sa aton nga kaluwasan. Ang pirmi nga ginahambal kag gina-quote nga verse makita dira sa 1:3:16 kag ang Binuhatan kapitulo 16 bersikulo 31. Diri sa Binuhatan kapitulo 16 akon basahon ang background sining verse 31. Kag magasugod ako sa pagbasa sa bersikulo 29, nagpakuha sing suga ang gwardya kag nagdali-dali siya sulod didto. Kag nagluhod sa tubangan nila ni Pablo kag ni Silas nga nagakurog. Dayon gindala niya sila ni Pablo sa gwa. Kag nagpamangkot, ano ang akon himuon? Agod maluwas ako. Nagsabat sila ni Pablo, magtuo ka kay Ginoong Hesus kag maluwas ka, kag ang imo panimalay. Dayon gintudlo nila ni Pablo ang pulong sa Ginoo sa iya kag sa tanan nga miyembro sang iya panimalay. Sa sadto gid nga gabi ginugasan sang gwardya ang ila mga pilas, kag nagpabautiso siya dayon pati ang bug-os niya nga panimalay. Pagkatapos gindala niya sila ni Pablo sa iya balay, kag ginpakaon. Nalipay gid ang gwardya kag ang iya bug-os nga panimalay, nga sila nagtuo na sa Dios. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa mga pulong nga aton ginbasa sa sini nga aga. Ang pagka-simple sang paagi sa aton nga kaluwasan amo ining pagtuo dira sa kay Ginoong Hesukristo. O wala malipod sa nagabantay sang prisuhan atong ginatawag naton diri Philippian jailer, no? Nga ini sila ni Pablo kag ni Silas hindi lamang nga nag-ambahan sa Dios, kundi nga sila nagasugid nanungod sang kaluwasan. Para sa simple nga mga Hudiyo, ang kaluwasan nga ilang nga ginahambal amo ang kaluwasan gikan sa pagdumala sang imperyo sa Roma. Ang ila kaluwasan may panghuna-una amo ang kaluwasan gikan sa mga sakit, mga kakulangan, kakabos o kon kaimulon. Pero ang ginahambal diri sa Balaan Kasulatan kung aton usisaon, amo gid man ang kaluwasan gikan sa silot o paghukom dito sa linaw sang kalayo. Pero ang masubo abyan kung gitudloan ikaw nga wala sang infierno. Ano man gali ang
rason o kung tinutuyo naton nga kita nagawali sang maayong balita. Hindi bala agud nga kita maluwas sa paghukom nga wala sang katapusan dito sa linaw sang kalayo. Amoy na ang aton ginakadlukan, kag ang Dios nakahibalo sina. Amo nang kabangdanan nga iya ginpadala ang iya bugtong anak. Ining iya bugtong anak si Ginoong Hesus nagsulob ini sang dugo, sang unod, kag sang tulan. Nahimo siya nga tao. 1:14 in the Word, amo na siya ang God, was made flesh and dwelt among us. And we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ang Hebrehanon 2:14, nagatudlo man nga ini si Ginoong Hesus nagsulob sang unod kag dugo, agud nga siya maka-eksperyensya sang lawasnon nga kamatayon. Kay abyan, bahin sang iya nga sakripisyo amo nga siya maghalad sang iya nga kabuhi. Si Ginoong Hesus nagantos, physical, lawasnon nga pagantos. Si Ginoong Hesus naka-eksperyensya sang lawasnon man nga kamatayon. O siya napatay kag siya ginlubong. Pero ang Balaan Kasulatan nagatudlo sang maayong nga balita. Ang maayong nga balita amo nga si Ginoong Hesus bisan siya matuod, napatay, ginlubong. Pero siya man nabanhaw. Nagapamatuod nga kung ikaw magbutang sang imo nga pagsalig sa iya, siguro ikaw maka-eksperyensya man sang physical nga kamatayon, pero ikaw man mabanhaw sa ulihi nga mga inadlaw in the last day. Now, ano karon ang aton tuuhan dira kay Ginoong Hesus? Ang King James Version sa Acts 16:31, klaro kayo nagasiling, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tatlo kabutang ang aton saligan kag tuuhan dira sa kay Ginoong Hesus. Lord Jesus Christ. Una, ining pulong nga Lord. Nagatudlo ini abyan na nungod sang iya pagkagamhanan sa tanan. Labaw sa tanan. Kung ang isa ka Englishman may mahimo nga mga dalagko kag importante nga mga butang, ginakilala ina dito sa United Kingdom ang iya accomplishments kag pagatawgo na sila nga Lord. Lord Baden-Powell. Bisan pagani ang isa sa mga miyembro sa Beatles, gintawag naman na Lord. Madamo sa mga Englishmen nga tungod sa ilang mga accomplishments, gintawag sila nga Lord. Hindi bala sa aton man diri inang Lord kon aton hubaron sa Ilonggo ginatawag ina nga Ginoo. Ang address naton sa mga lalaki, Ginoong Epafrasakar. Ginoong Ferdinand Marcos, ang aton presidente. Mr. Pero abyan kung ining pulong nga Ginoo gamiton dira sa kay Kristo Jesus, nagakahulugan ina Master. Siya ang aton agalon. Ina nga pulong nagatudlo na nungod sang iya pagkagamhanan sa tanan. Nagatudlo man sa iya nga pagka-Dios. Ikadua nga bahin sa aton nga pagtuo sa kay Kristo Jesus, ining iya ngalan nga Jesus. Ang kalugan ang Dios nga manluluwas. Si Ginoong Hesus, isa lang sang mga tao diri sa Balaan Kasulatan nga nag-angkon sa ngalan nga Jesus. Madamo sa mga Jesus diri sa New Testament. Ang iya equivalent dira sa Hebrehanon, Joshua. Ang Dios nga nagaluwas. Ang Dios makaluwas. Ang Dios ang kaluwasan. O amo ini si Ginoong Hesus, nagatudlo sa Lord sang iya sovereignty,
dira sad kay Jesus nagatudlo sang iya nga ginaaman nga kaluwasan, salvation. O abyan amoy ning aton tuuhan dira sa kay Kristo Jesus nga sa iya lang ang aton nga kaluwasan. Siya makaluwas tungod kay siya Dios nga nagpakatao. Masubo abyan kung ini mo isikway ang iya nga pagka-Dios nga kinaiya. Kaya ini si Ginoong Hesus may kinaiya siya hindi lamang subo nga tao, kundi may kinaiya siya subo nga Dios. Nga makasiling kita nga si Ginoong Hesus may kinaiya subo nga tao kay siya ginpanamko ni Maria, ginbusong, ginbata, ginpanganak. Nagtubo siya subong isa ka bata, isa ka pamatanon, kag isa ka hamtong nga tao. Si Ginoong Hesus ginuhaw, gingutom, nakapoy, nagtulog. Kag si Ginoong Hesus napatay tungod kay siya tao. Pero tanaw naton nga siya may kinaiya man subo nga Dios. Kay siya suno sa Kolosas Kapitulo 1 nagtuga sang langit kag sang duta. Si Ginoong Hesus nagapasaylo sang mga sala. Ang pagpasaylo sa mga sala ginahimo naton tungod kay ginpasaylo kita sang Dios nga Amay tungod sa ginbuhat ni Kristo Jesus. Si Ginoong Hesus nagapasaylo sang mga sala subong nga isa ka Dios. Si Ginoong Hesus nagapreserve sang kalibutan. Si Ginoong Hesus nagadumala sang kalibutan. O amo ini ang mga ginahimo sang Dios. Simple kayo, no? Ang Dios amo ang nagtuga sang langit kag sang duta. Sa Kolosas Kapitulo 1, si Ginoong Hesus nagtuga sang langit sang duta. Busa si Ginoong Hesus Dios. Ang Dios lang ang makapasaylo sang aton nga mga sala. Si Ginoong Hesus nagpasaylo sang aton nga mga sala subong nga Dios. Busa si Ginoong Hesus Dios. Abyan, imot siguro debatihon ini, palayo sa kamatuoran. Pero magaresulta ina abyan, masubogid. Kay ikaw nagadibati sini nga mga kamatuoran. Nga magapalayo ikaw sa Diyos, magapalayo ikaw sa kagiyunan sa kaluwasan. Hindi ikaw maluwas. Kag ulihina ang imo nga paginulsol. Kung hindi nimo karon, liwaton ang imo nga sayop nga pagtuo o ginatawag naton misconceptions about the nature of the Lord Jesus Christ. Believe on the Lord, siya sovereign. Jesus, siya Savior. Kag ari diri, abyan, ining pulong nga Christ sa King James Version. Believe on the Lord Jesus Christ. Ano ang kaulugan? Sina Kristos, Mesiyas, nga siya anointed one. Anointed one to be the prophet. Ang iya words, kag ang iya works, nagapamatod nga siya amo ang the prophet from God. Nga mas labaw pa kay sa nahimo, sa kay Moses, sa kay Elijah, kabisan sino nga propita dira sa daan nga katipan. Ini si Ginoong Hesus abyan, may mga pulong siya nga dalom kaayo, nga hindi mahangpan sang tao, nga nagasikway sa iya. Ang iya words aton tuuhan. Ang iya revelation diri sa balang kasulatan aton tuuhan, saligan, tumanon, kag pasakupan. And then ang iya works. Ano ang works ni Jesus Christ? So naghimo siya sa mga milagro. Si Ginoong Hesus nakabanhaw bisan pa sa mga patay, pero napatay liwat. Si Ginoong Hesus nag-ayo sa mga may masakit na mga tao. Si Ginoong Hesus nakapakita sa mga bulag, nakapabati sa mga bungol, nakapalakat sa mga tiang. Damo sa mga milagro ang iya ginhimo. Kag gin-overpower man niya gani ang nature. Hindi bala dito sa dagat sa nag-abot ang madlos nga hangin, dalagko nga balod, masilin naton bagyo. Nagsilin siya, peace be still, kag naglinom. Nga daw hindi pa
baton makapati ang iya mismo nga mga gintutunan. Amo na ang iya mga works. Pero abyan, ang iya greatest work, amo ang sakripisyo dito sa cross ng Kalbaryo. For me, this speaks of the sacrifice of the only begotten Son, the Lord Jesus Christ. Siya, prophet. And then siya, priest. Siya, pari, saserdote. Ano ang ginhimo niya? Dira sa daan nga kasulatan o kon katipan, Old Testament. Ang pari, amo ang masilinaton, dumala sang sacrifice. Kag ang simple, common nga Hudiyo o Israelite, amo ang nagahalad sang sacrifice. Pero abi ninyo diri sa kay Kristo Jesus, siya ang the sacrificer, masiling naton. Kag siya mismo ang sacrifice. Siya ang nagahalad, kag siya mismo ang halad. Amo ini si Ginoong Hesus. So si Ginoong Hesus, ano karon ang iya trabaho? O dito siya sa tuo nga bahin sa trono sa Amay. Siling sa 1 Timothy chapter 2 verse 4, si Ginoong Hesus amo ang mediator. Dira sa Hebrehanon kapitulo 4, si Ginoong Hesus amo ang great high priest, kag siya ang aton intercessor. Sa 1 John chapter 2 verse 2, siya ang aton advocate. Manugpatunga, aton intercessor, kag aton abogado si Ginoong Hesus. May kahilabtanan ini sa iya trabaho subong priest o sacerdote, prophet, priest, and king. Karon diri sa iya pagka-king, pagkahari. Ini ipahayag na gid sa magabalik si Ginoong Hesus diri sa kalibutan, kag suno sa balahan kasulatan siya magahari nga makita, visible, bodily, ara gid ang iya lawas, kag iya nga trono ipasad, ibutang didto sa Jerusalem. Amoy ni ang aton manluluwas. Siya Kristo, prophet, priest, and king. Kag kun amoy na ang tuuhan nimo abyan, kaangay sang ginsaad nila ni Pablo kag ni Silas sa warden, sa jailer, nagasilindi, and thou shalt be saved in thy house. Kag ikaw maluwas, upod ang mga miyembro sang imo panimalay. Tungod sina nga mga pulong ni Pablo kag ni Silas, siling sang balaan kasulatan, dayon gintudlo nila ni Pablo ang pulong sang Ginoo sa iya kag sa tanan nga miyembro sang iya panimalay. Sa sadto gid nga gabi ginhugasan sang gwardya ang ila mga pilas. Ari diri ang restitution. Kag nagpabautiso siya dayon pati ang bugos niya nga panimalay. Pagkatapos gindala niya sila ni Pablo sa iyang balay kag ginpakaon. O ari diri ang rejoicing, nalipay gid ang gwardya kag ang iya bugos nga panimalay nga sila nagatuo sa Dios. Abyan ang matuntuod nga pagtuo, pagsalig dira kay Kristo Jesus. Amo nga tuuhan nimo siya nga siya Dios na nagpakatao. Siya may gahom over sa tanan, sovereign. Si Ginoong Hesus amo ang nagahatag sa aton sang kaluwasan, salvation. Kag si Ginoong Hesus mismo naghalad sang iya nga kabuhi para sa imo kag para sa akon. Amo ina ang iya nga sacrifice. Sa aton nga pagluntad, pag-exist sa sini nga kalibutan, ang prinsipyo sa kabuhi amo ini.
agod nga mabuhi ang tao, ang sapat, bisan pa ang mga kapispisan, bisan pa ang mga tanom, mga hayop, kinahanglan gid nga may mapatay. Ang pispis nabuhi tungod kay may napatay nga ulod nga iya gintuka. Ang mga isda nga dalagko nabuhi tungod kay may mga gagmay nga isda nga ila ginkaon. Ining gagmay naman nga isda may mga planktons o gagmay pagid nga mga binuhat dira sa dagat nga ila ginakaon. Amo nang prinsipyo sa kabuhi. Ikaw kag ako nabuhi karon tungod kay may napatay nga manok, may napatay nga isda nga imo ginkaon. Kag bisan pa gani mga tanom napatay tungod ikaw kag ako mabuhi. Naw sa aton espirituhanon nga pagkabuhi, kinahanglan nga mabuhi kita dira sa espiritu kun may mapatay. Kag sino ang napatay para sa imo, para sa akon, amo si Ginoong Hesus. Siya naghalad sa iya nga kabuhi. Napatay gid siya. Ginlubong. Pero siya man nabanaw. Nagapamatuod nga ginbaton sa ngamay ang iya halad o kon ang iya sakripisyo. Nagapamatuod nga kung ikaw magsalig sa iya, bisan ikaw mapatay, mabanaw ka. Pagbalik ni Ginoong Hesus nga ikaw kag ako buhi, hindi na kita maka-experience sang physical nga kamatayon. Ilisa na lang niya ang aton lawas, sinang hindi mapatay nga klase sang lawas. Nga pwede magkabuhi dito sa himaya, kaupod niya, kakaupod sa tanan nga mga matarong, mga Kristohanon, mga tao nga nagsalig sa iya. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga amo na explain ang Acts 16:31. Pagkamayuha ini nga mga pulong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Sa wala pa kita magbiya diri abyan sa aton plastaran, mayang aga dira sa imo ng Lydia, Pearl Eladio, Mafi, Elizabeth Amantoy Himoto, Sister Sharon Guerra, Grace Eliher, Eileen Millares Isheda, kag sakay Bekelo Gotico Domini. Ang Diyos magapakamayo sa inyong tanan, halin diri sa Bacolod City. Ako si Pastor Epafrasacar, nagasiling, may God bless us all. Thank you. Give
present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM.